Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Odto, Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyuntang nga nag-amat-amat na sa pagchibog sa sining nga Odto, pero ang iban siniti hasta pa 12 o'clock mga kaaksyon para makapanyaga ang aton sining nga mga kauturan, especially mga nagatrabaho. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa sining adlaw sang Lunes ika-8 nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan, hindi kita magsalig nga nubo-nubo na ang kaso kag may mga pila ka mga restriction na ginkakas mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga mall kuno gadagsa ang mga damo-damo na kuno kabataan nga makita sa mga mall diri sa syudad sang Bacolod. Ginakoltang atensyon sang city officials ta kung pwede na gidman ini ang mga kabataan nga makitaan sa mga mall sa sining mga inoras. Actually halin pa nakaligad nga simana nga damo-damo nagawa ang mga minor de edad nga makita sa mga mall mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod. Aton hibaloon na karon na kung anong palayag sang NI or sang IETF diri sa syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kalakip man sa probinsya sang Negros Oriental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Malagkip man ang atong sining nga mga kaaksyon sa bahin sang isla sang Guimara sa probinsya sang Guimara sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Inantique kag tubtob sa malabutan sa atong sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon na dugay-dugay ang aton sining kuan ng sa pamaskwa sang ERB madro kita karon isa ka ngalan. Sino naman na iyan mapalaro na sa aton sining mga tagpalamati sang Aksyon no Radyo Bacolod para nga ti bisan paano may 500 pesos kita nga mabaton diri sa inyo sining waragwagan. Karon lang dugay-dugaya sa aton sining sa pamaskwa sang ERB plus man karon mga kaaksyon ng aton sining bisita former Senator kag Antique Congressman Lone District Congressman Loren Ligarda mangin kaupod taman diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinavia. Ini may kangtanan sa curfew hours sa Negros Occidental. Planong panubuan o kondulaon subong simana. Dublaksyon no nagalaom nga mabalik ang NIR sa pagpungko sang bag-ong presidente. Kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Archie Baribar bukas nga kakasuno kung palipoton ng curfew ordinance sa Bacolod plus man mga kaaksyon kung anong masaysang syudad ta parte sining pagdagsa pagdamo na sa mga kabataan sa mga mall pwede malang iniguro kag ti depende man siguro sa mga mall kung pasudlon pero ti ang ITF sa gyapon amo ini ang magagovern kag ti ilang taon tagarungon na okay malang ni sa ITF man ti kadamo man kabataan kag ginikanan nga luyag na maupod ang ila sining nga kabataan. Kalakip man mga kaaksyon sa BCPO nga balita sa Bacolod City Police Office. Naman nga balita, Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter nagmando sa mga hepe nga pabakuro ng Police Visibility Patrol sa nagahilapit nga Yuletide season no sining bulan sang Disyembre mantikadamo na sang nagapamakal mo sa downtown area diraho sa mga decoration para sa bulan sang Disyembre. Kalakip man sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, ini may kangtanan sa banwa sang Manaplaho, senior citizens ginbuno sang hubog Pilason. Kalakip man sa Bago City, lalaki o nagabakal sigarilyo ginbuno man, Pilason man mga kaaksyon. Sa Banwaya sang Ibi Magalona nagapamunit sa subag ginigos ang kilak patay. Mantika hapon do maro baskog ang pag-ulan didto mo sa nanorte nga bahin sang probinsya pero hindi gid man kay pagkaroha puna-puna do mga launa siguro daw nagsilak man si Haring Adlaw didto sa nanorte nga bahin sang probinsya.
Samtang sa patrol naman nga balita, mga empleyado sang basiwa kag amlig tubig upod sa ila legal counsel nagtipon na hanungod sa bago nga desisyon sang Civil Service Commission Regional Office 6 matapos ginbasura sang CSC ang apelasyon sang Basiwa Board of Directors. Kagarali protesta pagaymuon karon sa udtoho sa tubang sang Basiwa. Sa SART naman nga balitay, gabalita ni Aksyon Artay Hupon COVID-19 vaccine drive sang gobyerno ginapaboran sang Alliance of Concerned Teachers apang regulasyon nga mahimo magaresulta sang diskriminasyon ginalauman nga hindi ipatuman. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, duha ka driver pilason matapos nga magbungguan ay ang ilang ginamanihong nga motorsiklo. Sa syudad naman sang Escalante, 19 anyos nga lalaki nadakpan sa ginpatigayon nga illegal gambling activities or illegal gambling operations sang kapulisan. Igabalita na ni Aksyon Roger Gotib sa dinig lamang madugay. Samtang sa balita nasyonal, 90.6% sang kapulisan fully vaccinated na. Kag kalakip man na NCR mayors nagkasugtan o kung nakasugtan nga hindi himuon mandatory ang pagsuksok sang facial. Kag kalakip man ng mainit kag mapaang nga panahon o mabatsyagan subong adlaw sa pungsod mga kaaksyon. Kalakip man ng red alert ginpapanaog sang BFAR sa 8 ka mga baybayon sa Visayas kag Mindanao. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Ayos mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay alang-alang gid ang tiyempota karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa atong sining pangalagad. Salamat gid sa mga nag-like kag nag-share sa atong sining program by Aksyon Radyo Bacolod Facebook page kag sa mga mensahe ninyo karon lang dugay-dugay mga kaaksyon kalakip man ang ato sining mga kaaksyon via www.aksyoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay pangbasahon tani mga kaaksyon daligi lang kaya rin ang resulta sang small town lottery o kun STL sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta sang small town lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, November 8, 2021 size kag 27, liwat 6 and 27. Ang balitang ito. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga way man dito ang nag-like kag way ning nag-like na di. Way sang nag-like kag nag-share sa aton sining programo kay Bibi Gregorio Yolo dira sa Pandanon DSB may lang nga pamati no. Ayos kay Ross Flaky may lang nga pamati. Okay, daligid lang ha kay plastata ni Anayo kay mahinang kalaban daligid lang ha kay pang plastata ini no. Ara na. Ayos na. Ayos, sige. Sa mga share nila, dira kay Alex Fuentes, may lang pamati Alex Fuentes, no? Kag sa pito pa ka mga kaupdanan niya sining hindi ko makita. Oh. Kay Wilson Valencia,
Ang nagsala diti sala ginaya na Rafael Diaz sa Rams kay Toto Rams Brillantes Cantong no Toto Rams may lang pag monitor na butkon duty ani subong ni Pes E. Jasmine may lang pag monitor Evon N Cheryl Babaran Yudo Cheryl Babaran Yudo kay Franklin Tiluillo John Salazar Lorenzo Lorino Tomas Brunyola, Dudoy Cuelo, and Ana Sinoro, Jessa Tutisano Faustino, Paul Spat III, Fernie Espanyola, Iwat Moore. Ay, pwerte. Sige. Salamat, gid. And Erlinda Geroy Imalay, no? Daligid lang, no? Okay. Arnel po Disamparado, Nilda Siguanse, Veronica Manukan Santillan. Ay, Veronica Santillan Manukan, ginsuli ko lang. Thank you, Gida. Okay. Dali, gid lang ha. Sa kay Jun Salazar. Ara naman. Sa Dudoy Cuelo. Ara naman, no? Gisa Totisano, Fernie Espanyola. No? Malanga pamati. Abilino P. Onggoko. Ga monitor. Okay. Thank you, Gid, sir. Abilino Onggoko Jr. No? Dira sa terminal sa Country Home sa CH2 Dabla. May lang pag pamati dira sa inyo, no? Sa mga tricycle drivers. Ayos. Sa kay Leona Vergara. Din pagin na ding ibande. Franklin Tilujillo. Si Bernie Onyas siya, why niya? Ano mo ning iya ning plastadang kay Bernie Onyas man. John Salazar. Daligid na. Full spot. George Gargasiran. Alex Puentes. Wala nga pag pamati Kapoy Mutito. Shout out, sir. Mga empleyado sang NGC Galans kami. Thank you, Gid Kapoy. Si Kapoy Mutito. Ayos. Raymar Beranyo Linggos, dra sa Barangay Hagimit, La Carlota. Salamat, Gid, no? And, Ana Sinoro, ara naman Veronica Santillan Manukan, ara naman siya. Sige, daligid lang mga kaksyon na standby ay manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo
radyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ilagang pilitan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid. Balik kita Dre sa aton sining pagpangalagad. Sako-sako unta ni Guro para makadamo-damo kita. Sa mga kaksyon live extension coffee mix mga kaksyon, no? Or LF coffee mix bla ang pinakauna. Sa subong nga aga dira sa NPC sa Negros Press Club, no? Mga empleyado ni isang basiwa kagamlig tubig bla upod ang legal counsel nagtipo na inimay kang tanan sa Civil Service Commission Regional Office 6 decision matapos ginbasura sang CSA ang apelasyon sang basiwa Board of Directors kag rally protesta paghimuon karon sa udto. Ambot ko nagsugod na dira sa tubang sang basiwa sining mga inoras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaloon tabi ko nagsugod na dira sa basiwa, Aksyon Alvin. Palayo-layo biyan na Aksyon Alvin kay daw katunog pa sang gahambal da sa imo da. Oo, sige. Dali lang kay daw tunog pang nag-announce sa imo da Aksyon Alvin. Dali lang kay daw hindi maintindihan ikat sanay aksyonen sa ipapalayo sa Blanay. Dito sanay sa piyak pungpungan to hindi sa magpalapit na sound system kay daw tunog pang sulod sa iya sining audio palayo-layo anay Aksyon Alvin para siguro mabatian ko Blanay karon lang ng ila sining palayag dira kung anong mapalayag nila, no? Palayo-layo anay kung ara ka sa basiwa kadto anay sa piyak, no? Sa may Gatoslaw area parang mabatian kagid, no? Kaya hindi ko mabatian ng tingog mo na eh. Daw baskog pang sound system.
Oh, daligi lang. O sige na, ara na si Aksyon Alvin. Kung way pasati, daso na lang siguro. Ha? Amo ang gyapon? Ara na. Layo na mo. Nga daw, hindi ka kapalayo. Dana, no, naging higtan ka na sa taga-Basiway, ha? Layo na po din. Layo ka na, din ka na dampid, ha? Ari na ganito, ito may lapit na sa gate ng LCC. Sa gate sang NPC? LCC pala daw. Sa may... Tingnan nga katulogin na sa ila sound system, da man? Gani man. Sa tunugin, kay kinatuduhan na nila para mapatiyan na siguro ng GM wala action red. Sige, proceed. Patiwa, no? Anyway, action lang siguro nila. Kay di ba naman sila nagpatigayon, sining rally protesta, no? Sa tubang mismo. Sa Basiwa, ining mga Basiwa terminated employees, ang tubig ibang pang mga konsumidor aksyonaries nga ang panawagan pili nga ibalik sa trabaho, no? Ining sa isinta sa mga empleyado matapos nga sa ikaduha nga tion aksyonaries in basura sa Civil Service Commission ang ining Civil Service Commission Regional Office ang motion for reconsideration ng Bacolod City Water District sa Basiwa sa kasong ginpasakan nila against sa mga terminated employees. Ang isa sa mga rason dari Action Rex, tulog sa presidente nga si Lenny Espina, kung bagod kulang man ang kapasihan at ang sining basihan sa sining Basiwa kagag iban pa. Kaya man kumadug sa Action Rex nagpagawa sa desisyon August 20 ang ining Basiwa, no? Or rather ang Civil Service Commission August 20 paagi diri kay Regional Director Nelson Sarmiento pag-or ini nga dapat papalikon ini nga sa isyenta ka mga Basiwa employees dala ang pagbayad na sa ila, of course, no? Umaling sa pagpahalin sa ila. O galing kayo sa aligasyon nga gindilit pa sa Basiwa, hindi matapos ang Basiwa Board of Director nag-file sa ginasining motion for reconsideration para sa ikaduha nga pangabay nila. So, pero sa ikaduha man nga tion aksyonaries, liwat ang sa civil ang pangabay sa Board of Director in aksyonaries nga dapat pabalik ko na sila sa servisyo. Ari action kasi palapit na sa aton si Ma'am Lenny Espina para sa ilo sininga panawagan. Ma'am, medyo nagpalayo tayo tayo kaya medyo paskog ang kuwalit. But anyway, ma'am, ano ang inyong panawagan sa sining rally protesta, ma'am? Mayong aga sa tanan nga nagapalamati sa Action Radio. Ang panawagan sa Basiwa Employees Union, wala ginagaka liwat. Immediate reinstatement with respetuho ng desisyon sa board sang CSU region nga kaduwa na kami. Kaduwa na nga nagpagawa sila nga kadalagan sang union. So amo ginaamon nga ginain subong hindi kami makontak sa hindi namon maagom ang kausuod nga pagdaog sa union. Sama kabalik ko ma'am, ang pagdaog ninyo diriya dala ang kung anong posisyon ninyo sa to, amo mangyapon ang inyong mga posisyon. Kaya man, makabalik ako. Wala na dula ang among posisyon eh. Ang gindiklara sa Board of Directors nga redundant kami. Di pa matugan na sang civil service. So, pagbalik namon, para ginadaya dapat. Hindi na yung madula. Kay hinihigal gani ang pagpaan ng CSC kay tungod nga hindi pwede na ma-redundant ang among position. Hindi pwede ka-declare ang Board of Directors na redundant ang among position. Kaya pag-policy making sila eh. Okay. Kung taon sa redundant, ano matabo diriya sa mga ginbulo sa inyo? If in case kinman, kay may problema subong, in case, o kung sa ambalanon sa servisyo?
ang ara sa basiwagid kay ti sa basiwagid kami mo ido kami sa pribado ilan niya sa nagpunsong board of directors kung paano na nila panahon kung magbalik kami sa amon nga posisyon kay una best at kung matutuod na servisyo ang gusto nila hindi kami dapat amuni naging illegal kami nila so kumbaga sila na bola subong kung paano nila himulkon ang ilang mga problema na ginhimo para sa mga empleyado sa CMU at sa amon nga mga illegally terminated. Correct si Ma'am Lenny Espina. Unless may dukang kang ipamagod sa iya. Okay na. Anong response ang basiwa da subong? Sa karon action rescue na ulat pa naton ang response no. Sa basiwa paagi man diri kay engineer ila sini nga manager. Anong response sa inyo ma'am sa manager si Engineer Soliva? Wala siya ka actually sa akin sa ganun naman wala din na siya napakita sa amon o na kaya daw man din na magpasal sa ayo. Si Engineer Soliva isa na siya actually ang napahalin man sa amon. Why silent di siya? Aksyon na rescue. Ano na, prime water kung basiwa ng ilang ako? Ano prime water naman na subong na? Oo. Ma'am, prime water na din. Diba kay prime water na din siya ma'am no? Si Engineer Soliva, ara na siya sa Basiwa. Siya na ang nagbulog kay former GM Juliana Carbon. So, dapat siya din niya makakasin sa mga CMU o nabilin ng mga empleyado sa Basiwa. Upod na kami kaya wala kami nagaling mo. Kami talin, pero galing kakatabo, hindi siya buligan niya, siya mismo nagduto. Na gintalin kami upod sa board of directors. Kaya anong may mga board of directors nga nagbulig ni sila Aksyon Alvin? Makita nyo kung prime water ang iyan. May mga board of directors nga nag-abulig sa inyo ma'am? Sa patutod, wala subong may kabulig sa amon ng board of directors. Pagin pagkahalin sa amon, wala gid. Kagaling sang nag-change kami officer sa BDO, wala gid kaatubang si Chairman Bilag sa amon. Pero gatulat kami. Si Director Mona Hardin, nakatubang siya, pero naintiya nga balanan may ginapamangkot lang siya. Pero as to the joint venture, ang amon na sitwasyon sa mga empleyado, Hindi sila ma-install grass ang komisyon ng Civil Service Commission da? Ma'am, kaya ang mando sa Civil Service Commission na rin state na po. Kaya ano ang Civil Service Commission? Ano makanto diri for you? Personal din na magpapalo nga ma-respect ko. Hindi. Kay Kibay at akong government, may proseso na siya. So kung ma-petition ang Basiwa Board, petition for review sa Commission proper, sa national, may 15 days na Dira sa mabalan. Kung ang patuyuan dito ang Board of Directors, para sa pumuluyo, kung mapamayo ang serbisyo, para sa mga empleyado nga nang umurin namin sila kanya ako 18 years ako sa Basiwa. So, nang dapat pag-joy kanila naman. So, dagatan niya itong bakolod kay si subong atagman duro sa mga consumers sa ang servisyo na sinahatas ng prime water. Ma'am, thank you, ma'am. Di asta sa no sila nga magkahulat sinasang mando da? Ma'am, hasta sa no ka mo mahulat ang mando din May 15 days sila. So, 15 days? petition for review. Pero, kapag ba, nga hindi na nila pag gayon. Pero kung gayon nun, May tendency panaihan sa paglantaw yang basi kung mangin madulom ang Disyembre na sa mga empleyado da? Ma'am, may tendency yan kay basi mangin masulong ang inyong Disyembre. So, tanawon mo, alis sa amon, bulong na gid kayo nga amon sitwasyon sa tuod lang gid. Kadamo sa amon kaugdanan nga abugay nang ikaw bra kay damo kumpanya gani ga panira, mas lay off gid gani. Pero ang kasubo ang board of directors yung mapangaping sa amon Pero sila pa yung nagduso nga para mapahalinsan Ang unang pinakamasubo gid sa bahin sang 59 employees na illegally terminated nila. Nagkabay pa nga, may natanag kami nga para buton sa sininga Disyembre. Kaya upot man ang pamilya mo, kada consumer. Dapat may kasanag man ang consumer. Nakadabre ka sa atong brico, hindi ba nalubog? Sinabaygan ka na Sinabaygan ka din na. Kaya kapatak na sa metrotan. Sige, ma'am. Ma'am, thank you, di ba ta? Mga pilatos laga ni Aksyon Alvin? Kamagana ka, sir.
Mga pilatos lagan nito? 60? Actually, 60. Nabuhinan na isang 59 na lamang action na Rex. 59. No? 59. Ka mga basiwa employees, no terminated employees. Kaya sa karon ng sitwasyon dito, of course, ongoing pa ang inatiling rally protesta upod man sang ambig tubig at iban pa ng mga konsumidor action na Rex. Ang nga sitwasyon na diri sa area sang atupang sang basiwa with action na nanigiraw ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Way ka kalabot sa ngaan niya. Okay na to, aksyonen okay na to. Ako na to nagsugpon sang report niya. Na utod ka ba, no? Thank you, Gida. Salamat, Gida. Aksyon, Alvin Graba, balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:18 nga oras. Standby Aksyon Dale Salazar, balita naman sa Bacolod City Government Center, Life Extension, Super Fiber Anay, no? May Una sa tamang serbisyo. Life Extension Super Aksyon Dale Salazar, Councilor Archie Baribar, bukas nga kakason o kung palipoton ng curfew ordinance sa Bacolod plus nanong mapalayag sang committee niya or sang IETF sa syudad sang Bacolod nga di okay naman lang ning kabataan ni magsulod sa mga mall ni nga daw kadamo na niya subungaw ti kun okay naman lang di mapagwata na yung statement nga okay na gali ang mga kabataan kung mag-amo sini kay ti ang security guard ambot lang kung may panugot man sa IETF initanan, no? Kadamo na tuod sang kabataan mo. Makita nato sang weekend, Sabado, Domingo. Alin pa actually sang Friday to. Pag siling nga okay na dayon Ibaloontang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex, ginpahayag din Bacolod Councilor Archie Baribar, siya ang author ng curfew ordinance sa Bacolod City nga open siya Action Rex kung i-lift or kakason o kung i-shorten or paliputon. Ining pagpatuman sang curfew diri sa may Bacolod City Action Rex, ini kasunod man sang paghahagan-hagan sang COVID-19 cases diri sa may syudad. Sa karon nagapadayon niya ang implementation ng curfew from 10 p.m. to 4 a.m. The next day, Action Rex. According ni Councilor Baribaring kasagidman nga i-lift or kakason, makahatag isang tsansa para mas makahulag ang mga negosyante diri sa may Bacolod City kag ang general population. Pero ging klaro diri sang author sang curfew ordinance Baribara nga magakulat pa siya sang recommendation kag opinion man sang Bacolod Emergency Operations Center kag sang IATF Action Rex regarding sini. Si Baribar nga nag-author man sang social distancing ordinance sa Bacolod City ang nagpalayaga ini malang mando sa Department of Transportation Action Rex sa EO 52 ni Merbing Lenardia nga nagakakas sang plastic barrier sa mga PUVs. According sa Yati, ang mag-order niya State Action Rex, i-reconcile pa niya ang memorandum sang DOTR ang EO number 52 ni Mayor Bing kay mayara iti sang kinalain no or differences sa ordinansa nga siningagin author Action Rex. Para kay Baribara, dapat hindi makompromiso ang health protocol
nga ginapatuman diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex kay Sayman ang sining observation nga ti amo na laging kakasang traffic barrier pero daw full capacity na ang mga pasahero nga nagsakay sa mga pampubliko nga transportasyon Action Rex. Aling tingog ni Councilor Archie Baribara. Sa curfew, I am open. If either we list it or we cut it short, no? Parang makahulag man mayong aton nga mga negosyo kung aton nga general population. But as of now, wala pa mga introduction. Wala pa. We will wait for the suggestion sang aton nga EOC kag sang aton nga IATF. Action Rex na batian na si Councilor Baribara. Takda alas 2 karon sa hapon mayroon sang launching sang bakuna card diri sa may Bacolod Government Center Action Rex kag kuha man ato sang patod gid no nga guidelines or statement si Mayor Bing Leonardia kun balati amo na ang mga post sa social media regarding sa mga minors Action Rex nga makitaan sa mga mall like SM City Bacolod. Pwede na niya? Iban pa. Pwede na niya sa mga mall? Kung magpabakuna Action Rex siya, pwede ina. Pero ang bakuna is, ano ganing edad? 12 to 17? Yes, 12 to 17 Kung mag Action Rex. 8 kag 9, 10 ka, 11, hindi ka pwede sa mall? So far, Action Rex, wala kaya sang fixed na guidelines na ginpapagwa ang LGU sa Bacolod City. Kay last time doon nag-cause ang confusion mula Action Rex ang may mga post sabi ang mga EOC officials amo na ang dapat klaruhon sang IETF kung nakaintindi sila sang hilimlimuon nila Actiondale, no? Kung panugutan nining kabataan kay kadamo ng kabataan sa mall actually sining weekend ay sus damo hindi sining although nga ang iba na bakunahan na gid man pero ang iba niya daw hindi pa gid yabla ma-consider Kay under alert level 2 Action Rex, allowed na gid man ang minors. Pero hindi man alert level 2? Yes. Di ba nga hindi pa alert level 2? Wala pa response ang National IETF to kung panugutan nilang alert level 2? Correct. Amo to Action Rex nga nagtugas ang confusion no kay amo na aging classify. Obra pa man ang local IETF de Actiondale? Ara pa man Action Rex. Ara pa man sila? Basi sa kuslas kampanyambal sila kay pangbusla na lang da sila karon Action Rex tingog ini sila sa launching sang bakuna card kag dito ka naton sila sang official nila nga statement Action Rex statement. Kung pwede naman lang announce lang sila kung pwede ng kabataan magkagwa kay actually ang kabataan ara na sa mga mall Sabado, Domingo, Biyernes pag Biyernes to Actionens no Biyernes, Sabado, Domingo, damo na kabataan Actiondale? Yes, nga makasulod. Kuno okay naman lang nga magkagwa ka magkalagaw ang kabataan, ano ba ginang salita kalipod na daman? May mga, actually, ang EOC Action Rex, according sa statement ni Councilor Nevero earlier sa Action Hotline, nagapakig-angot na sa Action Rex sa mga natungdan nga mall para ma-address ang ining issue. No? May mga kabataan na kita ganay makitas dala nun din nga wala nag-face mask sa mga markets to. Sus kadamo, Actiondale mo. Ang iba ginastroller pa Action Rex. Ginastroller pala or tama or baby pag to man nakakita man tas natin ano nang nahimo ta gani pila ka bulan pero hulat-hulaton tang sa isang local IETF naton di kay sila man lang maka-say sinimo pero kung way nagidman ang balon na lang nga wala na tamimo ni guwa na lang kamutananda kung gusto niyo magwa. Kay until November 15 Action Rex igapatuman ang alert level 4 gani dito sa Bacolod City kag November 16 that's the time nga may baluan naman ang alert level. Kung ano mo yung status ta until November 30? Yes, kag kun bala alert level 2 na kita or mas nubo pa gid no kay actually ang data sang national ITF daw delay ni Action Rex daw pila na kadlaw yang delay day ang ila pagpagwa sang resulta. Delay ang ila nga data ay kumpara sa real-time data ang sang Department of Health Region 6 nga diri man ginakuha sa Bacolod EOC. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon Neil Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you,
Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ato lang diri nga klarohon lang, hindi man ta magampang kaya kulob na di ang local IETF. Kung election time ya, election gid na. Pero hindi tayo maghampang kaya kulob diri. Kung anong patakaran sa gobyerno ta, kung wala. Way gid na problema. Ang kabataan ta tiresguhan lang sa mga ginikanan niya doon sa mga mall. Amo nang makita ta mo. Damo na kabataan actually sa mall nga makita na sa mga markets. Unlike before, nga hindi mo yan makita ang nagasyadang kabataan, pero subong kita mo na yan. Tiyang na baksinan niya, okay, gina kay required na sila sa vaccination mo. Gapadulong na sila sa mga mall, pero mga gagmay pagidbla, nga less than 10 or 12 years old, makita natin kung allowed ba lang na nga, ang iba niya gani gahulat-hulat pa sang go signal mo, way pa ginapagwang kabataan, pero ting iba niya tiara na, galaday, pero kung okay naman lang natin, okay lang basta ang magwadaya, face mask gid, ang kinanglan mga kaksyon. Ang go signal man lang, hindi kay maghampang taya pamulitikado, kabudlay naman yung sitwasyon nga ini, di ba Ma'am Loren, arigali si Ma'am Loren, no? Si former Senator Loren Legarda. Karon lang dugay, daligid lang, no? Aksyon art tayo hopon standby anay, daligid lang, no? Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi ng mga kaga isa pagito former Senator karon Tilon District Congressman Senator Loren Legarda, no? Kaupo ng DZRH Manila. Damdamin bayan. Nasa ating linya ngayon mga bigan, Deputy House Speaker, kinatawan ng Lone District ng Antique, dating Senador Loren Legarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Madam Senator. Magandang umaga, Deo, at magandang umaga kay Sister El at kay Malu. Napakasipag. Good morning. Sana'y ayos at safe kayo sa DZRH. Parang pamilya ko na kayo.
Yes, ma'am. Thank you. At Senator, simula ng pandemya hanggang sa ngayon, abay, marami pa rin po sa ating makabayan ang siyempre ang nawalan ng trabaho, although na bumalik na iba, pero marami pa rin. At siyempre, ang mga naapektuhan dyan yung industriya ng turismo, entertainment, ayan yung mga project-based workers at lalo na po ang mga OFWs. Meron bang batas, Senator Ma'am, na pwedeng magbigay sana ng trabaho sa kanilang mga sektor, mga lugar? Alam mo, way back nung unang termino ko, Deo, nung 1999, ay nag-co-author na ako ng isang batas kasama nung late Senate President Blas Ople. Ito yung PESO Act, Public Employment Service Office, na dapat ang bawat probinsya, lungsod, munisipyo, ay magtutulay sa mga regional offices ng DOLE hanggang sa central para magkaroon ng National Public Employment Service Network. So, ang kanilang ginagawa ay tinutulay nila ang mga walang trabaho, displaced workers, umuwing OFWs at yung mga employment services ng pamahalaan hanggang sa lokal na level. So, dapat i-connect. Naghahanap ng trabaho at ito naman mga establishment na naghahanap ng mga ganitong kwalifikasyon ng mga empleyado. So, connecting the employers to the employees. So, kailangan lang mag-submit ng mga job vacancies sa mga establishments, sa opisina para sa local at overseas employment. Mag-develop din ng evaluation instruments para sa mga epektibong job selection, training at counseling. Kasi kailangan lang i-match maski sabihin mo ng higit na 4 na milyon ang nawalan ng trabaho, pero marami rin akong kilala, wala ka bang kilalang ganito? Kailangan ko ng sekretarya, kailangan ko ng accountant, kailangan ko ng ganito. Ang dami rin na mga kwalipikado na wala naman trabaho. So, ito yung job facilitation at job matching. Pero sa mga ayaw naman magtrabaho, ay pwede rin yung self-employment program para sa mga taong may mga gift or skill sa pagnegosyo. Yan yung entrepreneurship qualities. At pwede rin mag-organisa ng mga employability enhancement trainings o mga seminar para sa mga job seekers at magbibigay din ng employment counseling at career guidance at motivation at values development. So, ito ay nakasaad lahat sa bitas na ginawa ko nung unang termino ko bilang senador nung 1999 na napapakinabangan ngayon. At habang ako'y nagsasalita, in every part of the country, namimigay ang DOLE tupad. Ang iba dyan ay galing sa aking mga amendments sa budget, mga na-provide ko, at ang nagpa-facilitate niyan ay yung DOLE PESO Officer, yung Public Employment Service Office. So, ang laking bagay, yung batas na nagawang yan, hindi lang job matching at mga seminar, kundi na rin sila ang nagpapatupad ng DOLE Tupad Cash for Work. Kaya nga, ang ginawa ko, amendahan ko tong PESO para i-extend ang serbisyo nito hanggang sa barangay. Kumbaga, hanggang sa last mile. At isama ang pagbibigay ng pangkabuhayan, livelihood sa mga mamamayan sa pamamagitan ng mga barangay employment and entrepreneurship office. Dahil kayang gawin ito. Baka sabihin, ay nako, ano lang yan, batas lang yan. Hindi. Sa Antique, ang daming mga nawalan ng trabaho galing sa Maynila o sa abroad o mga sakadang umuwi galing Negros. Aba, meron na sila ngayon income sa Antique dahil nagbigay ako ng DOLE pangkabuhayan, kapital na libre sa mga nangangailangan at sa mga gustong mag-negosyong maliit. At iba naman ay job matching. Pati na rin ang mga kabataan out of school youth. Ginawa kong assistant ng mga teachers. So may para-teachers. So ang laki na nangyari talaga basta meron nagmamando. Kaya importante meron tayong PESO officer. At so isang araw, kausap ko yung mga taga Laguna, taga Binyan, ay PESO officer na rin ang siyang nagmamahala ng ating DOLE Tupad Cash for Work. So it's a very useful law na aking nagawa at papaigtingin pa natin para yung sa probinsya ay magawa tayo ng PESO officers barangay. So, PESO. Ayan. Senator Loren, ma'am, nabanggit yung mga kabataan. Alam po yung marami mga graduates ang hindi pa rin po makahanap ng trabaho. Meron ba tayong batas sa mga kabataan na
magbibigay sila ng wastong gamay, ayan, sa paghahanap ng kanilang mga trabaho, Senator Ma'am. Oo. Yung unang peso, 1999 ko ginawa. Ito naman, co-author ako nung last term ko na as senator, Job Start naman, 2016. Job Start. So, pinapatibay naman ito yung mga suporta sa kabataan sa pamamagitan ng skills and technical training para makapaghanda sa demands ng labor market. So, itong Job Start ay nakikipag-ugnayan ang private sector at ang mga stakeholders, yung mga iba't ibang sektor para makatulong sa pag-develop naman ng mga skills ng mga bagong graduate or hindi graduate pero gusto maghanap na ng trabaho, kabilang na yung pagbibigay ng mga values, professionalism, personality development, work appreciation, para maging maayos ang itsura, ang trabaho. Yun, nilalayo ng batas na to na patibayin yung delivery ng employment facilitation services ng ating peso. So para siyang complementary at tumutulong sa peso. Ang peso, tagahanap ng matching sa trabaho at kabilang naman sa Job Start yung life skills training technical training at internship para handang-handa na sila pag nakahanap ng trabaho. So ang programang ito ay talagang nakakatulong sa mga bagets, sa mga kabataan. Kahit hindi sila nakagraduate ng nakatungtong ng koleyo, pero para makahanap siyempre ng maayos na trabaho na magbibigay ng wastong kita at matulungan ng mga ang kanilang pamilya, ay kailangan sila ay may some semblance of skills, di ba? May para handa sila sa mga trabaho. So malaking aking tiwala na ang dalawang batas na ito ang siyang makakapag-ahon sa atin mula sa pandemya. Ang peso para sa matching, ang Job Start para nga start. Ayan. Values, skills, knowledge. Iba pa yan yung pinupondohan kong dole tupad sa mga natanggalan trabaho, may 10 days hanggang 30 days. Habang naghahanap, meron kang kita. At siyempre, meron yung dole pang kabuhayan. Paborito ko yan na binibigay ko sa mga gustong magnegosyo, gulayan, community store, grocery. Kahapon lang, may kausap ako. Sabi niya, salamat po sa dole pang kabuhayan. Ito totoo to. Yan, sana nakikinig ang mga taga-isla ng Batuan. May nakakuha ng aking dole kabuhayan sa amendment ko sa budget na ako daw ang nagbigay na lambat at saka makina sa kanyang bangka, Fisher Folk. Tapos yung isang matanda naman ay nabigyan ng parang karinderya. Silang mag-ina at may community store sa isla ng Batuan, sa Masbate City, ang pamilyang Sagil at Mitra. Ayan, tingnan nyo kung totoo. Kung nabigyan ba ng isang Loren Legarda hanggang sa pinakamalayong isla sa Batuan, sa Masbate, iilan lang yan sa libo-libo natin nabigyan ng trabaho. Isa pa, ito, tanungin nyo, sa Quezon City, sa nabigyan ng PPE, protective equipment, gumagawa sila ngayong pandemya. Nung 2018 daw, nabigyan ko sa ilalim ng aking DTI, Shared Services Facilities, ng kapital. Para sa isang NGO ng kababaihan, at sila ngayon ay gumagawa ng protective gear equipment sa panahon ng pandemya noong 2018. Nalalaman ko na lang to, nakikita ko social media, tinatag ako, nag-thank you. I think, tanong nyo, si Miss Maika Teves. Ayan, nakilala ko online at sabi niya, nangampanya daw siyang matagal na sa akin. Sabi niya, salamat, thank you so much because binigyan mo yung kababaihan na grupo nito sa Quezon City. Gumagawa, nag-reinvent sila at gumagawa ngayon ng mga PPE. So, nagbibigay ako ng mga example talaga sa'yo, Teo, para alam mong hindi lang batas ang ginagawa ko, kundi talagang hanggang magkatrabaho ang tao ay hindi tayo hihinto. At siyempre, nako sa Antique, ang dami na magpapaso doon dahil ang aming lupa ay clay, maklay. So, naglagay ako ng isang kiln na tinatawag, parang brick making facility para magluto sila, pinapainit yung lupa at ginagawang mga bricks at ginagawang clay para pangbili at pang-construction at panggamit ng ibang tao. So may kabuhayan sa bawat sulok ng ating kapuluan at base na yan
sa mga batas na ginagawa ko. Senator Loren, ma'am. Na-excite ka ba? Di ba nakakatuwa ang mga Yes. puro trabaho? Di ba? Oo. Ako, unstoppable when you talk about micro-enterprises. Senator, Kasi nga, ayan. batas ko yan, yung MSME. Aha, pet nyo yan. Senator Loren, maraming salamat and congrats. Thank you very much. Good Thank morning. you very much, Deo. Thank you, ma'am. Mga kaibigan, Deputy House Speaker, Lone District ng Kinatawan ng Antique at dating Senador Loren Legard. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. Salamat gid DZRH Manila. Kadtuan tanay si Aksyon Artay Hupon balita gikan sa aton sining special assignments COVID-19 vaccination drive sang gobyerno ginapaboran sang Alliance of Concerned Teachers or teachers no apang regulasyon nga mahimo magaresulta sang diskriminasyon ginalauman nga hindi pa pag-ipatuman. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Artay Hupon. Aksyon Art. Amo na Aksyon Rex ang parayag ni Mr. Richard Hilangre kasunod nga may mga statement gikan sa national plano nga pagpatuman sa mandatory vaccination sa tanan nga mga sektor. Siling diri ni Richard Hilangre tagpamuno sang ACT. Siling kami suportado na muna no ang vaccination activities ng gobyerno. That is the reason nga namo kami ang nagpabakuna ng mga teachers kagang nabilin mga halos 1,000 naman lang. Pero sulod diri kay Hilangre sila nga mabudlay galing kung sumunod tiempo ilang porsigihon gibala kag ipatuman nila kay ti basi mag-create sang diskriminasyon kay bisan may mga plano gani mo ang gobyerno nga hatagan diskwento kung magbakal kag kung ang mga fully vaccinated madamo sila sang matunon nga mga benepisyo no kaning kaso nga magpamalaklon sila nga amo lang galing nga bulabudlay kay basi magresulta sa diskriminasyon sa wala mabakunahan siling diri Yan ano niyang way pasulod nga mga fast food chains ang wala na bakunahan niya, hindi ni diskriminasyon. Amo na nga lain kay kung ay kaya mabakunahan, di kaya pagpasok. Hindi man mandated ang vaccinated nga tao, ding. Ang buong nga ginaunor na niya sang mga animalistic maning klase ka, mga balaklan isang pagkaon, no? Di galing ka ba si kung policy national ito nga mga opisina nila? National dapat why palayi mo kag hindi pa ta obligado nga magpabaksin gid kada isa. Alright. Yung ilaya ginimo yan, nagpagwa sila sang memorandum sa mga empleyado nila, pasensya gida, sa mga kauturanta, like sining aris downtown, no? Kagiban pang mga kalanan, di kaya kasulod ya kung di ka vaccinated mo, hindi ka kakaon. Ambot ko na ano yung padugi nila nga amo sini, Dapat ya, wala, diskriminasyon, ginayak sumas. Diskriminasyon ginaya, klaro ginang way paniyalaying kung di kayo magpabakuna, hindi ka pwede ka bakal. Tiyan mo na, parang nga ginambal na ni Mr. Malakad, Mr. Hilangre. Katuntuhan niya sa isa ka kumpanya nga magamu-amo sini. Ay sa uli, kung na yung mga teachers ka, basi magpangmakal na kag-i-order sa mga mall, di sila pwede. Di sila pwede. Ipuli vaccinated, kung di sila kamakal, kinalalo na sa mga estudyante na. Ay, kasadya, no? Kaya mo na siya dapat, kung naaragid man, dapat encouragement na nga tanin mo sa gobyerno. Total, napabakuna pa man Sige pa man ang pabakuna, way ka man ang kabalo kung mapabakuna na sa dasun nga adlaw. Correct. Hindi kayo discriminate mo sa hindi siya kabakalya kung di sa bakunado, hindi sa pwede kakaon, di sa sulod sang store kung hindi sa bakunado. Na ano na iyang klase ka store na yan, way lang magpanira na da. Ati, way kami. Malong talang sila, kung ano nyo da, nadok po nyo naman. Ano ang palayag ni Richard Hilangre, ang not sila? Yes, actually, we are in favor of vaccination, Bidya. Pero why pakita sang the official stand coming from ACT National. Pero siguro ang mais niya nga imuon nga hindi talang anay pag-isibit with gulpi.
Although we will give more privileges sa mga nabakunaan, for example, kadto sa mall, may mga discount abida at medyo hindi kaya ma-translate ito wala isang mga pribileyo. Hindi talagang guro pa imo, hindi pa discriminatory hindi kayo nga wala na vaccinate ya daw hindi maka-injure sini privileges or daw i-outcast na sila black. Pero sunod sa kabahin na sa palayag ni Richard Hilangre, singa kabudlay malay karon kay kung halimbawa t-shirt na hindi fully vaccinated, kag may marigrasyon mo katulad sila ti ma-create Okay, manaya nga may diskwento ka sa balaklan mo, pero ti ilan na iya pakulo. Kapi lagi ng diskwento nila, 50% tao. Kung may sale guro kung lamuniti, pila naman lang iatag si Muman. 5 kung 10%, ti okay pa man, yawat pa man pero hindi lang nila pag-discriminate ya, nga hindi ka pwede ka kaon sa sulod. Hindi ka pwede ka kaon sa sulod, di ka pwede ka bakal sa sulod. Saan ka suksok ka sa inyong kwan? Dapat ka sulod ka na sa next kwan. Kasuksok ka titi. Alain naman nga. Nambal sila na ni makaon sulod. Ay, nano. Kwanta na, i-refer na sa mga lokal din opisyales sa gobyerno sa Bacolod. Siling ni Kairos Flaque, linya pwede ka sulod pero hindi ka dine-in. Correct na nga hindi pwede ka dine-in now. Ang pamangkot na nga hindi pwede ka dine-in. Di puro lang take out ko no. Natural kay hindi ka dine-in kundi ka vaccinated mo. Okay na yati inaya paglapas na sa kinamatarong sang tagsa ka Pinoy ho. May layin na tasina nga kung hindi ka vaccinated, hindi ka pwede ka dine-in da. Gusto, wala way patasang kuan way patasang sang layi nga nagaparte ni Sir Sinadira. Correct. Ay, sus. Ang ending sila kuan na. Ang ending sila sa sugilan mambal ka, success. Success kung ang imo pagpamuhin blind sakto. Nano nga utok na yaman din nga layi na ya. Way patalayi sang vaccination nga ginatawag nga ina. Way patalayi kung may layi na kung anong kaundan sang layi sundon tagid ina, no? Correct. Success ang siling ko kay na kay kung nakagamit ka ba kag may kungkulon mo. Super fiber Siling ni Pepper Parsley, uling nga daw, iya ka komunista nga laying. Gani man. Tsakto gina. Pero ti, abot ko namugid man ang komunista. Way banta ka, di komunista. Sa gate mo na sa kalalanig, magsulod ka. Way mabakunahan patay. Dupulain, no? Patay hindi ka mo di. Kalaway ko na. Hindi na pwede ate. Hindi na pwede. Diri kita super fiber nga na-recommend ko sa mga nagka-problema sa Aksyon at tayo po na sa balita mo sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuntuhon blas ang isa kabaligyaan nga hindi siya especially sa mga pagkaon maka-take out ka pero hindi ka naman ka-dine-in. Nanong klase kung hindi ka vaccinated, hindi ka nakakaon sa sulod Nanong klase ka pamagi na yaman? Do lapas na ginaya sa matarong sang tao yang sus Marionis igarapon sali ka. Ay, oo. Pwede pa aksonens? Dali gid lang, no? Dali kita na yo may tisi. Kulang balang imo sining alawas ang vitamin.
sa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation, basi ko Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na ngay Sinsan ang mga kalintangan Responsable at ang balita Padayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan
Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 2 ang aton oras kadtuan tang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial ini may kangtanan sa curfew hours sa Negros Occidental plano nga panubuan o kondulaon subong nga semana kag Goblakson nagalaom nga mabalik ang inayar sa pagpungko sang bago nga presidente. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Balita may kaangtanan sa sining Negros Island region kon NIR. Demanda sa mga aga mayara sang palayag si Governor Bong Lacson nga suno sa iya ang iya sining panindugan wala sa gihapon nagpag-o kag pabor siya i-revive ini kon ibalik ang ining pag atukod sang Region 18 ang NIR ang pag-isa sang Negros Occidental kag Negros Oriental bilang isa ka rehiyon. Dako ang pagsalig o kung paglaom sang gobernador nga kung si Roman ang magapulos bilang presidente iya inihatagan sa pagtutok kag pasugtan ang pagpabalik sini
pagi sa isa na kakasuguan o kon isa ka layi. Kay kumaduruman natukod ining inayar, ginpagi lamang ini sa executive order ni Anay Presidente Aquino purti pagpungko sang bagong administrasyon pagi sa kay Presidente Rodrigo Duterte in abolish in action Rex kagati ang Negros Oriental nagbalik sa Region 7, ang Negros Occidental nagbalik man sa Region 6. Yari si Governor Paul Lacson. Without a doubt, majority, if not all Negresses, would like to have a Negros Island region. No? Ang ating stand now has not changed, and so we hope that the next administration will consider reviving again the Negros Island region, this time supported by law, para matagaan ng funding. Nabuhi ining balita ngon sa NIR bangod hindi malagawan nga ang mga kandidato subong nga nagapapili sa mabot nga eleksyon partikular sa bansang national level gina-question gid sa ilan ni tidiri sa Negros Occidental kapatunuban sa interview kay former SRA board member kag anay o si Dino Yolo, isa ini ang surek sa katagan niya sa prioridad man once nga madinalagon siya bilang kongresista sa Quinto Distrito. Nagligad to, nagkadto man rin si Vice President Lini Robredo, namunuhan niya man ng NIR, medyo maporman siya, ang ibalik ini aksyon. Sa iban pa kasi mga kandidato, tuyang nila NIR tutukan man kung magdao sila sa eleksyon. Silawan ko lang, amo man ang ginapapot sa kalabanan mo. Hindi nagsigisigi ang pagganubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Ang curfew, no? Ang curfew hours ng implementation, kagti magsiling kita curfew kung isaad din sa executive order, o na sila permis ang ginatawag nga capacity limitation sa nga business establishment kag religious activities. Sa mga agangin palayag ni Gov Lacson, nga naman nga adlaw subong nga simana, magapagwa siya sang panibag-o nga executive order nga sa diin dira na putang ang actually plano pa man lang, no? Ang ginatanuhan mo panubuon ang curfew hours o kung dulaon na lang gid action Rex. Ang curfew implementation, ang kalabanan nga mga LGU sa Negros Occidental naga-implement umpisa alas 9 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Pero may iban sila nga mga banwa or sunod na nag-issue sa separado nga executive order ang ila sila nga mayor imbis alas 9, ang iba nag-umpisa alas 10 pero alas 4 sang hapon. Ang kung sang kaagahon sa gihapon nagalawin. May ara nga so may ara las 12 pero kung mag depende niya, no, kung magpagwa si Gov Lacson sa executive order nga nagadula nag isang curfew implementation, may ara man siguro action Rex sa gihapon sa poder ang local chief executive or mayor sa banwa kasunod na mag-implementar sa ila sa kagulingon niya nga curfew ordinance. Alikanta si Governor Paul Lacson. Gina-consider man gito no, to reduce siguro the curfew hours. Within this week, and then if I see that majority of the local chief executives are in favor, we may shorten the curfew hours or we may totally stop the curfew hours. Laban aksyon Rex, amo na sa basta may bagong executive order nga i-implement si Gov Lacson kay mantikon active cases sa COVID-19 1,895 na lang kag mga 18 ka adlaw gina nga straight nga sige ang pagnubo sang kaso. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo aksyon na malog herboy una sa balita una sa aksyon sa bagulod aksyon radio. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hidawia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Brian Sanbay, aksyon na Eric Magbanwa,
Aksyon na Roger Gotip. Daligid lang kaya rin ang ato sining nga winner ho. Baga pudog-pudogid siya. Winner sang ato sining nga sa pamaskwa sang ERB. Sa pamaskwa sa ARB. Tempranong nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ayos. Sige, kadtuan tanan ning ato sining winner ho sang sa pamaskwa sang ERB. Hello, mayong udto, mayong hapon. Mayong hapon man. Mayong hapon man, sino nilihog? Si Ira. Ira Romeo, sang Barangay 39. Ira Romeo sang Barangay 39. Oo. Pila edad mo, Ira? 30. 80? 30. Awa, abi ko 80 na 30. Palang gali 30. Taga Barangay 39 si Ira Remigio. Sige, ang 500 pesos ning premyo, no? O, nanong extra sang aksyon sang mga reporter sang Aksyon no Radyo Bacolod. Dinablang ginasiling nila nga sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. O sige, kwaon ta kami si Ira Remigio. Anong mambal mo, Ira? Thank you sa Aksyon Radio. Ano to, liwat ang extra sang mga reporters? Una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos. Sige, congratulations, Ira, ha? Salamat din, congratulations. Thank you. Ayos. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you and congratulations sa kay Madam Ira Remigio, taga Barangay 39. Congratulations. O si Presidential Spokesperson Harry Roking naga-remind gid sa mga alkalde nga magamit gid sang face shields ang mga kasimaryo ninyo, no? Gina-required pa na gid guro. Tida wala naman. Mayara mga mall kung din ka magkanto, di may gatakod pagid man Pero pilang nahot na lang, no? Ambot kung okay pa niya. Pero depende ko no sa Executive Department ang paggamit sini sang face shield na hibaluan ng Iloilo City kag Manila ang naglift na iya sang mandatory nga paggamit sang face shield mga kakson. Amo nang gitpabutyag ni Presidente or Presidential Spokesperson Harry Roque. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden, mapanok po kita. Ay ni may kang tanan sa ang senior citizens ginbuno sa nga hubugo sa sang hubog nga sa banwa sang manaplan ni natabo mo sang Sabado ko nagdigad pa nga Biyernes ni. Sabado siguro or Sabado sang hapon, no? Pilason ini kag sa syudad man sang Bago, lalaki nagabakal sang sigarilyo, ginbuno pilason kag sa Ibi Magalona, nagapamunit sa subaho, ginigo sang kilat patay mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Bri? Ay, wala pa siya. Aksyon, Bri? Aksyon, Brian? Daligid lang matagtanay commercial sa Balik Lang Kita, Dugay-Dugay. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 1:19. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Pinilifin HCl, Chlorpheniramine Maleate Paracetamol Bi-Flu. Babangon ka sa Bi-Flu. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pangalagad oy sa pinaka-latest bla sa Philippine Basketball Association or sa PBA, mga kaakson gin-trade diri si Arduin Santos from San Miguel to North Pole, no? Si Arduin Santos ang naka-trade dia sini si Vic Manuel. Si Vic Manuel ang sa San Miguel naman, mga kaakson, no? Si Arduin Santos naman niya, si Arduin daw taga Negros Occidental nimo, daw may arin din siya. Halin sa Beermin or San Miguel Beer, padulong sa North Pole. Amo nang latest karon, mga kaakson. Grabe man nino. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, Manapla, sa Banwa sang Manapla, senior citizen so ginbuno sang hubog Pilason. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Aksyon, Rex, ginabulaw sa buong sa ospital ng isa ka 63 anyos senior citizen nga si Elizabeth Manyapaw matapos nga siya ang ginsulod kaya tinipuloyan dira sa may Hacienda Sangay, Barangay Purisima sa Banwaman sa Manapla. Sa din ang sospitado diri nga ginatudlo amo si Joselito Losiendo. 24 anyos kini, soltero, kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar, Aksyon Rexa. Sunod diri kay Police Major Jovito Buse, ang hepe sang Manapla PNP. Mga alas 11 sinulod ini siya sang kanabiyon, sinasabit nga suspect kag nagakatulog ini siya sa kwarto niya kay ang surtahan maabri lang. Kan una nga ginikap-sikap ginanggali ni Joselito ining si Elizabeth kag nakabugtaw ining 63 anyos dito nang binuno niya ini may lang kay wagid mataman kag nakakuan ni siya, nakatindog, nakapulot sang pala, ang pala ugaling Aksyon Rex na utod kag ang handle na lang naulatan niya na agaw ni Joselito ang pala kag linampos siya diri sa nasabit nga biktima. May lang tungod sa kahulugbon ni Aksyon Rex hindi gid makusog kag nakabato kay ni nasambit nga biktima. Dugay-dugay ining suspect nakatulog siya bangod sa tama kahubog dito na nga nakapalagyo ining biktima pangayo bulig sa iya sining nga pamilya Aksyon Rex. Duda diri ang kapulisan nga may tuyo nga himuslan sining 24 anyos ining 63 anyos. Karon ining si Joselito at large Aksyon Rex kag parayon pa nga ginapangita sa hospital keto ginapangita sa kapulisan pero ginaprepara na subonga ang kaso batok sa iya. Pakaronan ko ni karona ining naigo sa kilat
kag sa baguman bayara man to sa nimbunong anaga bakal gid lamang sang sigarilyo. Balita sunod po, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Live extension na vitamin D3 ang suplemento sa CPO ni may kangtanan sa palayag ni Colonel Thomas Joseph Martir nagmando sa mga hiping pabakuro ng Police Visibility Patrol sa nagahilapit lang Yuletide season mga kaaksyon. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Okay Rex, why ka na time na? Why na? Okay nga. Doon Masign nga off na. gid. Masign off na. Mayo lang Masign off na. Daw sign off. Dahil nga pagpamati kay Alan Navales. So, paring Alan Navales kag kay Primo John Cordobabla sa Kabangkalan. Ati ato na. Ato nang ginapabot. si Alan niya aton, no? Aton kanina. Ambot ko si John Cordoba kung aton mo na, no? Kaya alahon ka niyo. Sige. Kaya simpo mo lang alam dati kabalo kong damo ka ginapaabot. Hindi mo lang ikaw nagapaabot. Ang tanan nagapaabot gid, no? Nga magbaha ang kwarta sa tion sang Disyembre, no? Kasi may mga bonuses Aksyon Rex mong. Tiya mo ng problema gid kay ang pulis naton parte gid ni. Pati lagi ni trabaho kay bonuses ti damo shopping mo. Pamakal diri, pamakal dito, sipit diri, sipit dito. Tiya mo nga samo ni nga mga nagahilapit nga Yuletide season Aksyon Rex. Ang mga kawatan gadagsa man. Gadagsa mas kag nagabaha man ang kawatan. Bana mo pa ning kapigado dahil sa sinchimpo sa bong. Baw, humakawatan ka, sakit man ay. Sus, mapikpaket ka da, mga salisi, shoplifting, malingin ulo mo, Aksyon Rex. Tiya mo na galing kasiling ni Colonel Thomas Joseph Martir, nga itong BCPO City Director, kinamando igid sa tatlo ka mga station commander, Station 1, Station 2, Station 4, nga pabakuron gid ang Police Visibility Patrol, kati nagapabatsyag ng mga kawatan, nag-amat-amat na sila pang biktima, sa mga shoppers naton sa mga malls diri sa syudad sang Bacolod. Unlike nagligad nga mga tinuig nga medyo gamay-gamay ang kaso sang mga shoplifting, salisi kag pickpocket, considering nga ti ara kita sa pandemic, tipo subong kay naghalog-halog ang pandemic, do nagdamo man ang mga kabatan diri sa downtown area. Medyo nubo-nubo na kay tungod na kasagtagan gid ang pandemic, isubong ng commerce na open naman. Ang level sa naton COVID affectation nagdugo na, so ang mga tao gaguluwa na. So matamat naman, nagsaka naman, nagpangawat naman sila mga salisi, mga shoplifting, muna mostly sa Station 1 and Station 2 downtown area sa muna ang atong step mo lang na shoplifting and panamunang damo. So patutukan na yun sa atong Station 1, Station 2, and of course mga technology nila siguro will intensify our campaign against those criminals. May warning ka, sir? May panugyan ka sa public with regards to this? Yes, of course. Aksyon Eric, no? When you go to shopping malls o magandindahan ka mo, hindi lang public or mga tao nga nag-shopping at tindahan, but also yung mga owners man sa mga tindahan. Kaya balo ka mga tao ka, tugod-tugod masulot lang daw, wala falta, bitbiton lang mo gamit, shoplifting, record na naman sa Station 1. Tabod lang nga daan sa kadamo sa tao.
nagaguluwa sa bong. So, we'll try our very best na ma-prevent nato nila ng mga kaso. Aksyon exposure sa palayagan ni Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga mall owners, bala medyo i-alerto man ang ilang mga security guard nga mag-assist man sa mga bumalakan nila para nga hindi mangin biktima sang mga petty crimes katulad sang salisi, shoplifting, kag kaso nga pickpocket, no? Sa mga shoppers man natin, kamo mismo mangin vigilante man mag-ulaligmat sa inyong tupad para nga hindi ba kamo mamiktima sining mga kawatan naton nga nag-operate na diri sa may syudad sang Bacolod. Ikaw, Aksyon, kung mag-shopping kang imo kwarta, isip mo gid ha, isipti mo gid. Ibutang mo sa relos mo ang kwarta mo gid, no? Duway gani na guro isulod mo sa relos na. Hindi gani ibutang mo sa medyas mo, no? Ang kwarta mo. Para nga kung mapikpacket kay hindi maubos ang kwarta mo nga dala, no? Kasi imo dahil magdala ka ng kwarta, hindi magnubo sa 50,000 kung mag-shopping ka mong, no? So, laptalo mo na Aksyon Rex, no? Ang imo kwarta, laptalo mo, para nga, amo na ng advice ni Colonel Martir nga sa mga shoppers na bla, hindi nyo pagtingop ang kwarta nyo sa isa lang kawalit, laptalo nyo. Kaya mo na ganang advice ko si imuya, butang mo sa relos mo sa medyas mo, para nga makuha ang wallet mo yan, may bilin ka pa, Aksyon Rex, no? Kaya kapalo ko yan magwa ka, hindi magnubo 50,000, ang ginamalo mo kon, mang-shopping ka. Damo ba gusto? Gusto na, no? Kaya ang atong imo oras, huwag ka na tsimpo, no? Report! Kika sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon, Eric Macono nag-report sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Dali lang kay ingagahon taniyo do malangalang ta sa tiyempong report ni Aksyon no Roger Gotib from Cadiz City. Duha ka driver pilasono matapos nga nagbungguanay ang ilang ginamaniyo nga motorsiklo kag sa syudad sang Escalante. 19 anyos nga lalaki nadakpan sang ginpatigan nga illegal gambling activities or operation sang kapulisan. Yaring kauntan sa report ni Aksyon no Roger Gotib sa area sang syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex Pilason ang duha tanan ka mga nagamaniyo sang motorsiklo matapos nga nagbunggo-alay ini sa malapad nga dalan sa bahin sang Asinda Faraon National Highway sakop sa Barangay Cabahog, syudad sa Cadiz. Natabo ang insidente kahapon mga alas 8:35 ang takna sang aga. Sariin ang isa ka Kawasaki Badya nga motorsiklo ginamaniho ini ni Janry Balakas, 34 anyos sa edad, kag residente sa Jerusalem Housing sa Barangay Cabahog. Nagbungguanay enkwentro ang isa man ka single nga motorcycle nga isa sa barako kag ginamaniho naman ni Aldrin Bayalas sang 20 anyos sa edad, residente man iniya sang Hacienda Isabelita sa Barangay Magsaysay. Sunod sa report nga opposite direction ang ila sini nga pagpadalagan sang magbungguanay tungod man sa pag-overtake sang isa ka Kawasaki Barako nga ginamaniho ni Alan Bayalat kag dito nag-igo sa kay Janry Bilakas. Si Janry may dala ini siya nga mga plastic nga may unod nga kasudlan sang baboy nga gibakal nga daw gilantaw pa dito nga dako katamang damage sa sining pagbungguanay bangod kay naglalapta to sa dalan kag abi nila iya to sang tawo pero iya to iya sang sapat nga iya ukon sang baboy nga gibakal niya kung tani nga lutuon na. Gidalaman ang duha sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic apang matapos nga gidapatan sang first aid. Ini sila ginpakamayo nga mangin outpatient na lamang sa amo nga bulolngan. Sa syudad sing Escalante, Aksyon Rex pagpasakan sa kaso karon nga adlaw ang isa ka 19 anyos matapos gindakop ini sa ginraid nga pabulang sa mga kapulisan. Las 12:24 takpas ang odto kahapon sa bahin sa Purok Tagnipis, Barangay Washington sa mga syudad. Gindakop si Emeril Yalong i Solitario sa 19 anyos sa edad. Kaginisa nag-engage sa illegal gambling nga pabulang sa mga lugar. Pag-abot sa kapulisan dito, sunod sa kay Police Lieutenant J.S. Alba, Deputy Chief of Police ng Escalante City PNP, nag-scampered ang mga tawo, nagpalalagyo pero nakuha nila ang tatlo taran ka mga patay na nga mga fighting cock, duha sa mga buhi nga mga fighting cock, isa ka bato nga ginasabig nga ginagamit sa Kara Ikros o kunhantak, isa ka bulang kag may 150 ka pesos nga
ginapatyan bitmani sa nakilalang nga denominasyon. Di Senado sa gihapon sa bahin sang Escalante City si Emeril Yanong subong na si kaso na pag-file sang kaso. Lakit man nga pag-file sa kaso sunod sa kay Police Lieutenant Jess Alba ang ila na identify nga nag-maintain sa mga pabulang sa sina nga lugar. Nagpasalamat man sila sa mga barangay official nga mo mismo ang nag-report sa ila nga nagasigi-sige ang tari-tari sa barangay Washington. Aksyon Rex aton sila mga kaksyon mahilig magkape. Ari ang kape nga aton sila nga gina gikan sa norte gabay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Ni sa Aksyon Roger Guti mga report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Roger Gotib. Makabulig sa constipation ng kuan ninyo, ginakabalakan. Ari na ho, constipation. Namun isang mother of all diseases mo mga balatian, blada. Gintingob nga para sa sangpitone para sa ikayong lawas komplito ang benepisyo, no? Like turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C, no? Doc Hiko Alternative and Health Food Center, quality ang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Marami. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager niya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station in the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. Simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility
Kasi broadcast. Una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad 47 days before pa man mag Christmas Day kag 54 diyas pa ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Pasensya gid sa way ta mabasahan nga mga greetings sa pabosan ta ini kailangan kita sa tiyempo mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life iga sunod sa dili gid lamang madugay pod kaaksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.